Ginkwestiyon ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano kung patas gidman ang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pagpangusisa sa mga kaso. Ginpahayag ni Cayetano sa iyang kontrasona nga gindeliver sa Senado isa kadlaw matapos ang State of the Nation address o konsona sang presidente. Suno kay Cayetano, si Marcos hindi lamang presidente sang administrasyon kundi presidente man sang oposisyon. Ginapatuhuyan sini ang pahayag ni Marcos sa Yasona nga hindi sa president sa iya pamilya o kung mga abyan kundi presidente sang Pilipinas. Ginmensionar ini ni Marcos ang ginanunsyo niya nga ipasaka na sang ombudsman ang sampaw-sampaw nga kaso batok sa iya pagkaisa nga si former House Speaker Martin Romualdez nga ginaaligaan may kang tanan sa kontrobersiya sa flood control projects. Ginbalikan naman ni Cayetano ang sitwasyon sa iya kaupdanan ng mga senador. Nalagyo si Senador Ronald Bato de la Rosa suno sa iya bangod wala sang patas nga hustisya samtang gintawag nga niya naman nga political prisoners sanday Senador Jingoy Estrada kag Rodante Marcoleta. Diri na kagin question sini kung may hustisya bala para sa mga senador nga ini o kung may selective justice lamang sa pungsod. Ginpangabay man ni Cayetano nga tapuson ang investigasyon sa flood control scandal kag ipatuma na matudtuon nga reforma agud mapunggan ang padayon nga kultura sang korupsyon. Sabi ng Pangulo, I am president not only of my family, and it is worth yung palakpak na binigay sa kanya. But can we add, the president is also not only the president of the administration, he is also the president of the opposition. And respectfully, I believe that Senator Bato is fleeing unjustly because he cannot get justice. I believe Senator Jinggoy and Senator Marcoleta are political prisoners, and that if it wasn't weaponized, they will be able to at least go out on bail. So, Mr. President, these are things that we should talk about as a Senate. Beyond politics, beyond emotions. Sabihin nyo na mali ako, but should they be allowed to attend the impeachment? Sabihin nyo na mali ako, and they're not political prisoners, but are they getting the justice? Pantay-pantay bang hustisya o selective justice po tayo ngayon? Ang kabahin sang kontrasona ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano.